Mayong hapon na naman sa iton mga palangga nga mga tagpalamating iton man pagpangamusta sa inyo sa siniya nga hapon. Inyo kubos nga lagad si Tita Wilma. Updanay naman kita sa webs nga edisyon sa This Is My Life. Nobyembre 26 tuig 2020. Ang iton man pagpangamusta sa iton dara mga young at hearts, sa iton mga kabataan nga sa ilatag sa kapuluyan. Siyempre, Tita Wilma, sa mga wala pa nakapanyaga, ara kita upod sa inyo, ha? Okay lang ating uha, na? Wala pa mag-alas 2, dali na lang na. So, kinanglan lang anay dira, padayuno na ton, kung ano man ang inyo ginasakuan dira, pero iban nga pahunay-hunay, kag hilay-hilay sa ilan hamtangan, iba naman nagapatunaw-tunaw. Okay lang na siya, Tita Wilma. Sa kutob sa malabutan sa nga man paglingaw sa inyo pagi sa sininga programa This Is My Life, ang aton man pagpangamusta sa inyo. Diri sa Dakbanwas ng Bacolod, sa ilang mga radyo, sa iton man mga kauturan sa probinsya sa Negros Occidental, sa mga palangga na nga mga tagpalamati, sa mga kaiping nga mga probinsya, mga kaislahanan, mayong hapon lang sa inyo. Sa nahambal na naton subong, di ba wala lang dugay, Webes subong nga adlaw, Nobyembre 26, tuig 2020, kag kontenawin neto naton sa ni Christmas countdown. Abaw, 29 na lang kaadlaw na bilin, adlaw na sang Paskwa, kag 36 Dias ang nabilin, bagong tuig na. Ato na abi-abihon ang tuig 2021. Pila na lang tawa, 36 days. Abaw, hindi talaga dyan mapunggay. Pero ang ito man pagpamusta ang inyong mga paghalong-halong, liwat kita nagapahanumdom. Tag sa kahapon, ganyan ni inaiya, no? Pag sugod naton sa pag-upod sa inyo, Lunes, Tubtob, Sabado, kita gid nagapahanumdom sa inyo sang mga ginapatuman sa iton nga mga protocol. Sa ilabi na gid subo nga medyo mabulubudlay, tungod nga kinahanglan naka-face shield na gid kamo, ha? Kay kun hindi, ganit idakop. Bisan mabulubudlay, maka-adjust gid na, amat-amat lang. Na? Kaya ang tanan, hindi taman magulpi mo, no? Basta gani magwa sa aton balay, kinahanglan naka-face mask, naka-face shield, ang aton sini pag-observe sa physical distancing, kag syempre pagdala alcohol kung may ara, kinahanglan gid ya, Tita Wilma. Kung wala ka man bag nga dala, wala ka man sling bag dira, pwede sa imo bulsa, bisan inang gamay lang may spray, or bisan kung wala ang pwede lang mabutangan, nga butang mo lang sa bulsa mo kag in kaso por kaso may magamit ikaw nga alcohol, ha? Okay, apahanumdum lang na sa gihapon sa inyo mga palangga na ito nga mga tagpalamati. Sa aton man, mga kauturan na nga nagupod sa aton sa FB Live, pagi sa aton sa Facebook page, ang Action Radio Bacolod. Search nyo lang the Action Radio Bacolod, kag dira makita ninyo may live videos, live, click nyo lang, updanay kita. Yan ni Tita Wilma Tubtub-tak na stress. Kaya hindi nyo mapagkalipatan ang aton sa website, no? Ara dirang tanan nga mga tipon, nga mga dalag ko nga mga balita sa news center sa Action Radio Bacolod. Pwede ka mo makalagin sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag pwede man ka-updanay sa diin tawe, dara lang sa YouTube. Search nyo lang Action Radio Bacolod. Kag syempre sa siniman nga hapon ang aton update sa dalagan sang panahon dugay-dugay, pero Tita Wilma luyag anay naton i-congratulate or luyag kita mangin bulahan sa isa iya kataga Bacolod, no, nga nag top sa physician licensure examination for doctors. Top 2 gid siya yan. No? Si Patrick Mabugat, kaya produkto ina sa University of St. LaSalle, diri sa Bacolod. Kag, yes, oo, nag-top 1 man siya mo sa itong ginpatigayon nga 2014 Medical Technologist Licensure Examination. So, luyag man natin ipalabot na halindariya sa Action Radio Bacolod ang pagpanginbulahay neton kay Patrick Magbugat nga nag-top 2 sa Physician Licensure Examination for Doctors. Kag bata ni ano gani, di ba?
Bata ni Vice President Leni Robredo, nakapasar man siya, na? Di syempre, ang Iloy, amugid amangin nangin malipay yun. Achievement na isabahin sa ginikanan. So, ginkalipay, gini Vice President Leni Robredo, na? Nga kalapkip iya sa 3,500 examinees nga nakapasar sa sining pasinawan para mangin isa ka doktor ang iya anak nga si Tricia. Si Janine Patricia Robredo, Tricia, pamuna sa July siya nag-graduate. May dual degree naman ni siya gani, Doctor of Medicine kag Master of Business Administration dito sa Ateneo School of Medicine and Public Health. Siyempre, sa sobra-sobra nga kalipay sang Iloy, wala yaman makontrol ang kaugalingon na post niya, of course, sa Facebook. Ang picture, upod ang iya sini mga anak nga may caption, Doctor na si Tricia. Di ba? Simple lang na iya. Amo man lang na iya, amo na makita tabala mga anak, no? Ang makatapos lang kamo sa inyo edukasyon, dako na iya nga kalipay sa mga ginikanan. Amo lang na iya. Amo na nga sa karon nga panahon ang ginahambal yun as always sa mga estudyante naton tutuman kay pagkatapos makatapos kamo sa inyo pag-eskwela na okay na kamo nang bahala. Importante makatapos kamo. Kay tiin na iya ano gani para gid sa inyo maayo nga palaambuton. Sa ilo Tita Wilma, sa aton update anay sa sa panahon, ha? Halin sa aton sa ni Weather Bureau ang pag-asa, no? Ang northeast monsoon kag easterlies ang duha ka weather system nga mabatyagan sa pungsod. Suno inaiya sa pag-asa. Tungod man sa northeast monsoon kung ining amihan ang Cagayan Valley region kag Cordillera Administrative Region, sila nag-experience sa karon nga adlaw sang magalumon nga kalangitan nga may mahuyang nga pagtupa sang ulan. Pagulugalom tubtob magalumon naman nga kalangitan ang gina-experience iya dito sa bahin sa Metro Manila kag nabilin nga bahin sang Luzon nga may isolated nga pagtupa man sang ulan tungod man sang amihan. Samtang sa bahin naman sa Palawan, sa Bugos nga Visayas, silingon dala na kita dito sa Western Visayas, sa Negros, kag Mindanao, may paggulugal uman nga kalangitan nga may panalagsaman kapag tupa sang ulan. Ang aton sini na experience kita mo nang to kagina sa aga, di ba? Ina tungod naman sa localized thunderstorms kag sa easterlies. Hambal pagit sang pag-asa sa masunod nga 3-5 iya kaadlaw, wala sang malain nga panahon nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility. So, salamat gid. Salamat gid. Basta okay lang na iyang may ulan-ulan gamay na. Kag ang temperature naman ang aton sa nibabatyagan, kag nabatyagan, humalin kainas ang kaagahon, halin sa 24th to 39 degrees Celsius. Kag si Haring Adlaw nagpakita sa nga kasanag kaina aga pa alas 5:48 na alas 5:48 kag magatunod naman karon alas 5:22 sa hapon na. So inang aton weather update, pero ang pila man ka nakita ni Tita Wilma Subong, ano ni face to face man, ha? Ang face-to-face iyang nga klase. Pero, bisan amon abalatawe, ang Department of Education yan, naghambal malang mo, pasugtan lang nila ang pagpatigayon sa face-to-face iya nga klase. Kung ginapahanugutan, kag ginmando na ni Presidente Rodrigo Roa Duterte, kag isang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases o kon IATF-IED o EID na amo na iya ang ginapahayag ni Secretary Leonor Briones kadungan sa pagklaro nga magapabilin ang pulisa pagsulundan sang gobyerno nga wala sang matabo nga face-to-face classes. Bisan nga gintun-ana na sang
DepEd ang posible nga pagpatuman sang limitado nga face-to-face classes sa masunod nga tuig. Ina man ang igaduso kung magpasugot na ang presidente. Ti hambal nga sa Tiglikom, hambal ni Briones nga ang pagpatuman ko ang pagpatuman sina ang mahimo lang sunuman sa mga rekomendasyon sa Department of Health. Kag subong man sang National COVID-19 Task Force. Okay. Kag magluwas pag sino mo nagagamit sa inyo sa mga UV lights disinfection? And then UV lights disinfection devices against COVID-19, hindi na bala suno sa report maayo. Hambal sang FDA. Nagpaandam iya sa publiko ang Food and Drug Administration o kung FDA batok sa paggamit sining ultraviolet o kung UV emitting devices nga ginagamit sa disinfection batok iya sa COVID-19. Inasuno man sa ginpagwa sa World Health Organization. Nga nagasiling nga ang UV radiation magaresulta sang skin irritation kag kahalitan sa mata kung maigo ang imo sinikalimutaw. Suno sa FDA, wala ginarekomendar sa International Commission on Ionizing Radiation ang paggamit sa UV lamps sa consume o kon personal use. Hindi kami ara tatlo iya kaklase sang wave brands ang UV mo nga lain-lain ang epekto. Are, ano ina balatawe? Ang UVA o kon 100 to 280 nm o kon soft UV may epekto na sa skin aging kag iban pa. Ang UVB nga 280 to 315 nm may epekto ina anong epekto ya sina sunburns, skin cancer kag katarata. Samtang ang UV-C 9100 280 nm nga masami gamit ginagamit sa germicidal o kung disinfection lamps, posible magadulot sang sunburn kag eye injury nga photokeratitis. May ara ka mo da sa inyo paamo ka na may ara ka mo na da sa inyo tawe may ara ka mo da UV UV natawag sinagay tawe UV lights, disinfection devices. Kita ko na sa mga millennials, masiga na siya. Let's say sa cellphones, sa ila sini nga mga jewelries ay hindi gali na magkapaayo gamay lang man ang informasyon ang nakuha na iton halin iya sa Food and Drugs Administration. Hindi siya gali maayo. Wala siya sang maayo nga mahatag para man sa aton ikaayong lawas. Okay, 1:54 Action Radio Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magabalik para naman sa aton pagabasahon iya nga mensaya lin sa aton text hotline karon nga hapon pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog sa luto sa
Oh, hi and hello dira sa FB Live. Sa itong sa mga palangga nga mga tagpalamatingan nagaw po man sa iton karon nga hapon. Hi Miss Margie Haniva, nagaw po si Miss Margie sa iton online. Salamat gid kag mayong hapon sa imo kag sa imo man bugos nga pamilya. Mayong hapon Tita We watching from Barangay Hibuan. Tapas Kapis, thank you very much Tawe. Keep safe and God bless. Jean Ignacio, mayong hapon. Live stream from Tabao. Salamat Jean Ignacio. Monitor lang kami diri. Good afternoon Dom Ortiz. Salamat man sa imo. Kay Homa Lumina, mayong hapon Miss We. Mayong hapon man sa imo ma'am. Kay Feby Habagat, mayong hapon Tito We. Feby Habagat, mayong hapon sa imo. Abido katahom. Katahom kay Homa, na? Kag, hindi, masaya, ano naman ka na Tito Wilma? Hindi Mayong hapon, Tito Wilma, sa liwat, upod sa mainit mga programa sa kahanginan puno sang inspirasyon kag kadalagan. Salamat gid sa imo, Sir Alex Montesa, ha? Good afternoon sa imo. Nya, okay. Padiwal ka pa, Okay, sa family, or sa pamilya Ramirez ng Barangay Granada, Alangilan, malipayon lang kamo dira sa pagpamati sa ARB or sa Action Radio Bacolod, padayon lang. Sir, madamo gid nga salamat sa imo. Hello, Tita We, isa ka, lina kay RR Montua Reginio. Isa ka, maburubugnaw nga hapon. Gikan diri sa Barangay Alangila nagatutok sa imo palatuntunan. Ikaw amon indi gid mabalibaran. Albo kasagad sa iya daw binalaybay. Kay garay mo, di ba? Okay, salamat gid. Mayong hapon Tita Wilma Jocelyn Libondis Poho. Yes, salamat man. Visitasyon Hungko. Good afternoon Tita Wilma. Nagapamati kami sa imo program. Salamat gid. Mayong hapon, Action Tito Welms, watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. God bless and more power. Halin ina kay Lito Siconda. Salamat mayong hapon. Mayong hapon man ARB, monitor lang ko di, Barangay Maaw, Amik Navarro de Kipil. Salamat ha, mayong hapon gid. Okay. Inday Gino, sister. Salamat. Tuto Alex Fuentes. Araman gapamati sa linya. Listening and watching, Tita Wilma. So, good afternoon. Sa imo, Tuto Alex Fuentes. Inday Gino, sister. Monitoring always. Love you. Good afternoon, Inday Jean. Salamat, kid. Bao. Okay. Homa Lumina kay Glibeth. Kay Miss Ems. Iboso, Miss Ems. Hi. Thank you, kid. Kakarian Montesa. Balikan lang kamo ni Tito Wilma sa ating mga greetings karon naman dugay-dugay. Swimming lang gini or honors ng iban? Sa darayo. Mas sila tanan siguro, mas sila may mga honors na. So pa sila? Wala na ina. Tayo na, may ija. Wala pa na siya nabuksan. Buksi lang. Ari lang sa likod. Iyo, diya. May cellphone kami. Ari. Nawi. Ari pa. Ito nga. Ginapasalamatan kung gid ang tanan-tanan nga katapos ang Action Radio kag ang nag-offer sang sini nga promo sa ERP. Kay para sa ilan nga tigayon ang amon mga nasolusyonan gid ang amon problema sa amon bata. Kag madamo nga salamat sa inyo tanan-tanan labi na gid sa mahal nga Dios nga gintandog gid ang amon nga problema. Budlay. Ging mayo lang gani kay upod kami sa pakaisa ko bala sa boarding house. Namo na gisakop gud nila ko sang pagkaon mo na ti makapian-pian. Hindi gid mayo kami budlayan. Oo. Allowance mo lang yun na
So, wala ka man niya reklamo, wala ka man niya nga 300 pesos, iba niya timiara, git silang ina. Wala man kay ging gusto ko nga digto ko bala mas kila kay amo to ang namian ko mas school. Mo lang i-endure lang kay sa dason ma-pay out kinatanan nga. Anong ginang pinakagusto mo? Mangin ka sa uli? Mangin teacher, science teacher ang ginang gusto. Science yung favorite mga subject. So, mga modular class, kamusta ka mo? Kamusta ka? Nang okay man lang. Nang una-una yung first 2 weeks, bala nang amugin na nang dumabala, amugin lang ka-unfair gito sa sitwasyon. Pero sing nagdugay naman, naka-adapt ka na kag nakabaton mo na yung mga sitwasyon. Amo na nang okay naman, nang naka-adapt ka na sa situation, nang mayo, nagid ang nang hindi ka nagawa mag-struggle dito na. Sa inyo nga part nga daw, wala mayo nga cellphone, mag-sense ng anong kabudlay? Anong budlay? Anong sitwasyon man? Nang kabudlay kay mabalaan mo gidyab lang nga do ka unfair bala sang amo ni nga sistema nga ang education nang hindi na bala nang do may barrier bala ang maka lang gid ang may ara lang gid resources nang dason nang maanan mo nga ang iban mga classmate kay hindi sa mga discussion ikaw ya hindi dason answer ka lang module nga wala ka lang ikabalo kung paano anseran na. So that leads you nga nabalaan mong ARB 4 phase. Paano mo nabalaan? Nang nabatian ko sa radyo gid ng October. Basta nagsulat ko din pagkagabi dason nagin nabalang ko danay ni Leona nga nasulat pa lang hindi ako tanay kinahuya ko yan kuya ko sa mga amo na bala silingi sa akon nang sige na ba na ng opportunity na amo to nagsulat ko dayon dason nang si gabi ko patog yung sulat kay mas namin ba kung gabi kay ikaw lang isa wala makaano. Alas 2:03, Action Radio Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magabasa sa ngayon mensahe halin sa Messenger. Dali lang. Dear Tita Wilma, ang kabuhis ng tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw. ang ato na letter sender sa karon nga hapon, babayi, ginpadala niya via messenger kag siya nagapatawag kay Chacha. Ang mensahe ni Chacha nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon lang sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life kag sa mga nagaupod sa FB Live. Tita Wilma, nagsulod man sa pensar ko ang ideya nga i-share ko ini sa programa ang akon sitwasyon subong. Natungod ini sa akon man friend. Kagusto ko lang klaruhon nga hindi tanan nga mga friend nga makilala mo sa social media fake kag mga manuginto. Tita Wilma, personal ko ini nga napamatud-an. Sang makilala ko sa Facebook si Ismael. Isa ka Muslim from Marawi nga eskwela diri sa Bacolod. Isa siya ka engineering student nga tani mag-graduate na next year kung hindi tungod sa pandemic. Friend ko na siya halin pa sang November last year.
1 year na kami subong nga mag-friend, kag duha ka beses na kami nga nagkita ay personal. Antes ang lockdown sang March. Feeling ko gani, Tita Wilma, kilala ko na gid siya. Kag sa akon man analysis, he is a true friend. Kag hindi manuginto. Sa paghagan-hagan sang quarantine protocols, siguro status okay lang. Medyo pirmi ang amon pagkitaay. Gaopdanay kami pamahaw sa budyo tayo ko lang mention, no? Hinang may nagalupad-lupad, ano? Dira sila pirmi nagapamahaw, na sa isa ka food chain, na amo na lang na inday, ha? Tungod pareho man kami nga hindi manggaranon. Kay pareho kami nga mga estudyante pa. Tita Wilma nagsugod ang iya pagpakita sang interes sa pagpangaluyag sa akon. Galing, ginawarningan man ako sa mga friends ko nga halong lang ako. Tungod sa social media ko lang, kuno, nakilala si Ismael. Pero, wala ko nagapati sa akon mga friends, tita. Tungod na prove ko nga gentleman, mabuot, kag true nga klase sang tao si Ismael. Pamangkot ko gani ta kung dapat ko bala pamatian ang ila mga paandam sa akon. Ina ang akon tuyo kun nga agin share ko ni sa imo kay gusto ko man pamatian ang imo suggestion. Tawga lang ako kay Cha-Cha. Oh, Cha-Cha. Okay, una-una kay Cha-Cha, mayong hapon sa imo. Mayong hapon kag madamo gid nga salamat sa imo man pag-share, na? Sang imo sini isa ka hitabo sa kabuhi. Isa lang ka kay hindi ta pa man mas siling imo na ni love life. Na, kay hindi pa man kamo mag-on nga duha ni Ismael. Anyway, sa imo, salamat kag salamat, gid. Mao, social media tuod. Damo naman ni na biktima, pero hindi tanan. Tsakto man si Cha-Cha. Hindi tanan. Peke. Kung may mga ma-friend ka da, nga hindi tuod, may arak man tuod. Kita mo, no? Ginabulbalan, sige, ang tanan. Pero, sa mga nabiktima na, nga nagpadala sang ilang nga mga hinakit, sa mga nakashare na sang ilang sini, mga eksperyensya nga nangin biktima sa social media, nangin biktima sang textmate kag callmate nga ini. Kaya tidamo din na ining text hotline ta nga ini, kadamo sang nabiktima sini, kag kadamo man ang nangin happy sini, nga sa diin sila nagdayunay nga subong happy family man sila. Pero may ara man nga nabiktima nga hindi ko gid tumalipatan nga taga isla sang panay nga nagtabok de. Tita Wilma, kilala mo ini siya? Nan. Kay friend ka mo sa Facebook o ay taga Kabangkalan to ang girl nga gwapa na. Nabiktima man to siya sang paltik man nga gugma na. Why pa sila nagkita ay, tika nagsalig na. Amo na siya. Isa ina sa mga leksyon nga, that's why gani, nga kung may magpangayo diri sa aton via text hotline, sa textmate or callmate gasilinggid ko. Enjoy lang, hindi lang mambiktima, hindi lang manakit sang balatsyagon sang isig ka pareho. Na, kay ting iban nga, may gariaki dya, tawe, amon ni kalain sa iya, tawe, amon nan, amon na siling ko hinahi. Kay hindi man ako makapili sang ihatag ko sa inyo, nga amon ni siyang tiksan nyo, or amoning tawgan nyo, kundi kamo iya, nga makabaton, sang text, kay ti gusto ninyo makaangkon sang textmate or callmate, ginalawag ko ang inyo nga cellphone number.
ti ka muna na iya ang ka muna na iyang bahala mag-entertain sa mga nag-text sa inyo kung bala gusto niyo sila mangin friend or hindi. Na amo na siling ko hinay-hinay sa tanan nga bagay. Pati na pareho man sini sa sitwasyon inday cha-cha, di ba? Hindi nga daan siya taga diri, although nga ikaw cha-cha taga diri sa Bacolod, pareho ka mga estudyante from Mindanao siya diri nag-eskwela. Kadamo sa mga taga Mindanao pero di ba? Nagapangayaw nga diri eskwela sa Bacolod, eskwela sa Iloilo, madamo ina sila. Pero pareho man bala naton, may ara nga hindi maayo, may ara man nga mga maayo. Di ko mabiktima kasang hindi maayo, masakit para sa balang tiyagon mo. Pero kung maayo, happy ka man, di ba? Yes, sakto ginaya. Sa bahay ni Inday Chacha, na malawig-lawig naman sa kay Inday Chacha, kay ti, mga 9 months, sakto totoo mga 9 months, kay ti November last year sila nagkitaay in person, ha? Kag twice na sila nga nagkitaay in person. Pero hindi pa sila sila nagkid. Na mamo sila nila getting to know each other. Pabala, abaw, apa mo. Kaya muna siling neton wala sang malain sa nagahinay-hinay kag nagapaniguro. Hindi cha-cha, di ba la? Bisan na butang na ito na mga isa na katuig kamo ni Ismael. Ha? Ang dako nga bahin sang inyo sinirelasyon bilang mag-abyan, kung tan-awon naton sa sulod sang kalawigon nga ina, na ang dako nga part sina halos sa social media lang. Kay twice pa lang kamo nagkita ay, pagkatapos ti ano malang na mamet kamo da sa may nagalupad-lupad da nga ara sa babaw man ka magkaon da sang di ba? Istorya nan. Pila ka beses uling nimo na istorya mo siya toward personal, pero mas nabi pagid ya girl nga kilalahon mo pagid siya sang maayo para mahibaluan mo kung ano gid ang matudtuod niya nga pagkatawo. Kaya the first place, hindi siya taga diri, iya pamilya hindi man taga diri. Na kung sa bagay wala man sila nga nagapabor kita sa mga friends mo, pero may point man ang mga apprehensions nila, di ba la? Sa Facebook lang kamo nagkita ay nagmet, dira kamo nangin friend. So hindi na tuman para nga mahibaluan mo gid ang kabug-usan sa iya pagkatawo. Why kuya nagasiling nga hindi ka na kay Ismael? Kay ma-sense ni Tita Wilma may special feeling ikaw para sa iya. Ay kabudlay na iya mo, di ba? Hindi man kita magsaling. Kay ti balikan ta niya ginhalinan kag kun ang pagkilala mo sa iya layo siya nga daan nga lugar makon Mindanao basi bala pa lang ng isa ka tuig man basi ginakuha iya lang bala ang trust mo, no? Basi ginakuha iya lang ang trust mo kun nga ginapakita niya ang mga maayo para sa imo. Mas ano to nila pamangkat mo kung dapat mo bala pamatian ang mga barkada mo, pwede nga pamatian mo sila, no? Na pwede nga yes, pwede mo sila pamatian kay ti nga may point man sila sa nambal ko gani sa una, di ba la? Pero kung si Tita Wilma ang pamangkuton mo, mas nami guru friend lang kamo anay ni Ismael. Kay total next year pa man siya mag-graduate, di ba? Pagkita ay pagid kamo mas nami pagid kun magkita mas nami pagid gani kun mga ang pamilya ya makilala mo di ba? Wala ko kabalo kun si Ismael ano to hambal kang ginatita we. Si Ismael isa ka Muslim. Yes, isa siya ka Muslim from Marawi na. Why kuya siling hindi ko pabor na pareho na sila naton nga mga Filipinos. Muslim ang ila sini nga religion is Islam na may maapariyo man na sa aton nga mga Kristiyano, may mga maayo man nga Kristiyano, may mga hindi man maayo nga Kristiyano, may fake kag true man nga Kristiyano, inday cha-cha. Do pareho sina bala. So, lantaon mo pagid ang inyo belief, ha? Lain Kristiyano ka, siya Muslim. Di mas nami pagid nga dugay, pagid wala nga pagkilalahay inyo. So gamiton mo ang wisdom mo, ha? Gamiton mo ang wisdom ginhatag ni Lord sa imo
sa pagkilala sa iya kag siya man amo sa imo. Nami pa na bala kun gabay luhanay kamo bala sa mga ga-share kamo bala nga duha parte sa ila kun sa aton diriya ang Holy Bible, ang sa ila Quran, di ba? Mag-share kamo para amat-amat lang day. Abi mo mas maayo ang nagahinay-hinay kay bisan matuno ka sang madalom hindi tama ka sakit. Pero kung madasig gani, abaw na amo na siya, nga disgrasya kati, mahinulsol ka man, ulihin na. Ha? Huben ka pa man, nag-eskwela pa man ka, kamu. So focus lang kamo anay sa inyo pagtuon. Enjoy nyo lang anay inyo pagka-estudyante. Kilalaha pagit siya sang maayo. Inday, cha-cha? Yes, Tita Wilma. Bantayan tabala karon ari ho siling gani din ni kadasi man mga yu sila dayon iya sang textmate. Relax lang kamo da anay reaction anay bala para kay inday cha-cha na reaction para kay inday cha-cha sang pila naton ka mga palangga nga mga tagpalamati. Good PM tawe kag kay cha-cha dapat pamatian niya gid ang iya mga friend kag i-analyze siya gid or analisa niya sang may dumdumon daw mo na gawing sense niya bala Muslim ina iya nga may ara ina iya kinaiya ang masaler no may ara gina ko nga kinaiya nga masaler ang ila pagka Muslim kag lalaki pangadaan na hindi gid magsalig totally 53-38 hindi taman pag i-discriminate too much sila no kay ti mga pareho man na sila nga mga tao pare sa aton may ara man gani sa aton nga mga amo sina di ba may mga ara man sina sa aton nga mga mahingaliton kuha lang pagsaling naton pagkatapos kita ang tuntuhon di ba masakit man do pareho sina ang ambal naman ni 5488 titawe ang ma-advise ko sa imuday na kay cha-cha panilagi gid sang maayo ang lalaki kag hindi kagid magpadali-dali day kay base may ginatago-tago na siya kag hindi ka magsaligid dapat mo gid dapat kagid magpamati sa friend mo ba siya yabag mo lang nakilala sang sa mga friend mo nga dugay mo na nga nakilala kag hindi kagid halay upod-upod gwa sa iya agud hindi kagid ma-develop gid kag hindi mahulog ang balatyagon mo gid ya nga mag close no mga mag-close kagid okay or sorry mag-focus kagid anay sa school mo kag i-pray na lang always kay God ay John Dave ni gali nan mga lain-lain ba nga mga opinion nga dapat man naton i-considerar o kung hindi. Halingan kay 3869 niya permigi ko gapamati sa imo programa pag-quit please kay Sonia Paderes ang Victorias lonely tatay sang ilog abaw mayong hapon lang dera good PM Tita We kay Cha-Cha okay siling niya hambala si Cha-Cha ta Wilma nga hindi lang siya anay saligid sobra kay ti pangayaw daan mayo lang kung kilala yagin okay na musta na panyaga ta Juvini sang Manghanoy 3886 salamat kid pila lamang ina sang mga opinion man sang aton sa mga palangga nga mga tagpalamati alas 2:20 Action Radio Philippine Standard Time yes Tito Weng aton anay Celebrity Kojic Soap man ang Celebrity Kojic Soap tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man.
Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa Di na to. Okay, hi and hello lang dira, no? Kay Romela Kabasag Subin Sobrino. Hello, Tito We Paliog Tamyaw kay Chaife. Kag Frank Taboy Malaga. Kag Ida Jimenez sang kag Rosario Pagena. Rosario Arcan sang J. Embasa Street. J. Embasa Street, La Carlota City. Mayo lang nga pagpamati. Inday Romela, salamat gid. Kag kay Martin Aliling, good afternoon po. Salamat man sa imo. Kay Nora Fe de la Torre Malikse. Mayong hapon dito, Wilma. Good day sa imo. Paliog lang tamyaw sa Malikse family sa barangay La Granja, La Carlota City. Thank you, Gid. Thank you, Gid. So, salamat man sa inyo. Kag, kay Chaife, ay, Hinidino Cades, mayong hapon, kamusta lang? Mayong hapon sa tanan, kag sa BAT 78, sang Bate National High School. Wow, salamat, Gid, na? Kag, dana ina, natapos ko na. Ari siya, na, saylo tali sa piyak, ha? Kay Chaife, Frank Taboy, hello, patamyaw kay Chaife, kay Frank Taboy Malaga. Yes, sang Rosario Arcan, sang James Street, danay na Tito We. Now, mayong hapon gid sa inyo, dira. Virgil Pinda, good afternoon. Monitor naman kami diri Japon sa Celine Home. Sige hapon halong man Japon, Tito Wilma. God bless you always. Salamat gid, na, Inday. Virgie Alpinda. Amik, yes, Amik, salamat man sa imo kag mayong hapon. Yeah. Good afternoon, happy Thanksgiving, everyone. Yes, dira sa US, na. I know nga Thanksgiving Day niyo subong, no? So, happy Thanksgiving Day para sa inyo. Kag halong gid kamo. Sister J, good afternoon and thank you so much, no? Good afternoon, watching live from Singkang Airport, Denmark, Kabakas. Abaw. Salamat, gid. Kag dira man kay Jamea, kag kay June Camartin, kay Ivy Mahinay, kag kay Ami Garbo Molasses. Salamat, gid, ha? Kay Lito Sicondas, kag kay Homa Lumina, kay Glibeth Garcia. Salamat man sa imo. Kag kay Miss Jane Hildores sa Sumag, mayong hapon. Salamat, gid. Kag kay Nanay Pert. Sa mga taga Sumag, da mayong hapon lang da, ha? Okay, relax lang kamo da. Balikan lang kamo ni Tita Wilma. Dugay-dugay naman. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies,
kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Wilma, alas 2:28 Action Radio Philippines Standard Time. Ano naman ang ma-share naton sa aton mga palangga, ang mga tagpalamati sa sininga hapon tawe, ay subo nga hapon para giniya sa aton mga senior citizen. Impormasyon para sa inyo, ilabi na sa may mga ginabaton nga pension from SSS. Inyo nga 13th month, inyo 13th month pension. Ari kay gin-announce na sa Social Security System o kon SSS. Mabato na sang tanan nga mga pensioners ang ila December kag 13th month pension. Umpisa dason si mana Disyembre 1. Oh, wow! Eh di wow, malipay ginangaton sa ni mga pensyonado. Anay milang. Okay. Aton mga pensyonado, ginapabutyag iya, no, sang SSS President kay Chief Executive Officer nga si Aurora Ignacio. Nga suno saya siling niya ginaproseso na nila ang pag-transfer sang pondo sa Development Bank of the Philippines. Silingin na sa ilo na namon by today or tomorrow ang pundo para nga mahatag na nila sa mga bangko kag mangin withdrawable na siya December 1. So gina-process nila subong nan. So 13th month kag December pension will be on December 1. Tapos ang second batch ng pensioners mabaton ang ila December pension December 16. Amo na hambal ni Ignacio. Kay ti sang nagligad nga bulan, ginumpisahan sang SSS ang pag-release ng regular pension pagi sa disbursement facilities ng Development Bank of the Philippines gamit ang Philippine Electronic Fund Transfer System and Operations Network at inang PesoNet na ginatawag nila kag ang DBP or Development Bank Accredited Remittance Transfer Companies o kon RTCs, cash payout outlets or CPOs. So, nami ang kalipayan malay sa aton mga senior citizen kag sa aton mga retirees, mga pensioners bala naton, na. So, ara na starting December 1, makuha nyo ng inyo 13th month kag ang inyo December nga pension. Inang aton informasyon nga share sa inyo man sa siniiya nga hapon. So, alas 12:30 Action Radio Philippines Standard Time. Sa inyo man anay ginapangita balang pinakamabaskog kag pinaka-epektibo nga food supplement ara ay ang Zenton Plus Gold.
Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID?
Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Tita Wilma, kadto na kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para sa itong tagsa iya ka mga horoscope. Pero antes ko malipat ay may birthday celebrator kita for today. Happy birthday sa itong mga celebrator nga nagasaulog sa ila kaadlawan karon nga adlaw, especially kay Stephen De La Cruz, no? Stephen De La Cruz, happy birthday to you. Halin sa imo mother dear kay Marlene Diaz. Sa linya happy birthday gid tita we sa akon anak. Okay, Stephen De La Cruz. Okay, happy birthday kay sa iban paginaton nga mga celebrators. Happy birthday sa inyo tanan. Good health lang, and more blessings kag maghalungged. Horoscope na tita we. Sa inyo naman mga zodiac sign para sa iton horoscope karon nga adlaw. Una ton ang mga Sagittarius, aring inyo horoscope para karon Huwebes, Nobyembre 26, tuig 2020. Sagittarius, natural lang nga mabatsyagan mo ang kakapoy tungod nga nagatrabaho ikaw. Pero hindi mo man pag-abusuhan ang lawas mo. At di pa nasag maayong imoy kayong lawas tungod amoy ng manggad nga hindi iya matumbasan sang bisan kadako iya nga kantidad. Mga masuwanti mo naman nga mga numero 5, 22, 26, 15, 24, kag 33. Tangerine is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn, ang mga natao Disyembre 22, tuminero dyan sa 9. Focus ka, Capricorn, sa imo gusto. Kag atubang nga ang pamaagi para matagan mo katumanan nina. Kung ano ba lang pamaagi nga gusto mo himuon, yes. Ang imo kalipayan nga nabatsyagan karon nga adlaw mangin estable na baw. Maswanti mo naman nga mga numero 15, 5, 36, 16, 43, 32, kag 38. Vanilla brown is your lucky color. Sa mga Aquarius, ang mga Aquarius sa mga natao Enero 20 to Pebrero 18. Ang tanan maabot gid sa imo, Aquarius. Ina kung hindi magbago ang imo determinasyon nga maangkon mo ang imo mga handom. Hinay-hinay lang. Mga maswati mo nga mga numero 2, 15, 10, 42, 25, 33, kag 28. Marigold yellow is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces, amoy ning mga natao Pebrero 19 to Marso 20. Mga Pisces, padayon na lang ang inyo mga connection. Kag i-enjoy nyo lang. Mangin malipayon lang kamo sa tanan nga himuon nyo, Pisces. Kag abi ninyo, ang kunon ninyo ang mga bunga sina. Kun padayon man kamo nga magpaninguha, kag tandaan nyo lang, kung makabatya gani kakapoy, kinanglan nyo man ang magpahuway, pero hindi kid magpangindi o kung hindi kid magsurrender. Mga maswerte ninyo ng mga numero 8, 35,
45, 12, 21, kag 53. Ruby red is your lucky color. Aha, Aries, ang mga Aries, sa mga tao, Marso 21, tubtub, Abril 19, abi ko nagapangamuyo, kabala Aries, mag-focus ka. Kay nga, may kahigayunan nga, may kahigayunan nga, mariklamo kagidya, kay nga, sometime nagapangamuyo, kami gagamu sa pensar mo. So, kinanglan, basta magpangamuyo kag gina-focus kagid kung anong ginapangamayuan mo kag hindi ka magreklamo kundi matagaan ni na katumanan. Okay, masuwati mo naman nga mga numero 11, 35, 14, 23, 43 kag 22. Ultraviolet is your lucky color. Taurus, ay mga Taurus naman mga taong Abril 20 tubto Mayo 20, ari pagid ang amal sang horoscope mo, Taurus, magpangamuyo ka para mabuhinan ang stress nga nabatsyagan mo. Okay. Ang wish mo mag-grant ina ko, mag-grant ang wish mo nga wala mo lang bala matalupangdan na pasalamatan mo ina kun ara na. Mga masuwati mo naman nga mga numero 5, 11, 25, 52, 41, 36 kag 33. Carrot orange is your lucky color. Alas 2:46 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga commercials. Hi, mayong hapon lang da. Ara gali nagaupod sa aton subong nga hapon si Inday Rebecca Makapagong, na? Inday Rebecca Makapagong, Buena Vista. Magaupod sa aton mayong hapon kag kay Denmark Kabakas from Singkang Airport. Salamat man. Kay Manang Rose, na Rosemary Mercado is watching. Manang Bibi, good afternoon Daywe. I'm watching from Binian City, Laguna. Kamusta ka mo dira halong man, ha? Kamusta na lang sa tanan. Hello, Tito Wilma, good afternoon. Please greet family Dinoy, sa nanay kag tatay ko, si Roming kag si Gerom Dinoy, kag sa mga utod ko. Okay, watching live from Tondo, Manila. Okay, nabatian mo na. Yes, ginagwit ko pag Tita We, si Monelin kag Joel Moreno. Salamat, Gid. Okay, I Fosnes called tawe. Lantawa bala kundiin kusubong ka pamati. Kay naguba ang akong radyo tawe. Din ko malantaw. Sila nga daw, lantawa bala kundiin kusubong ka pamati. Kay naguba akong radyo. Siyempre, sa imo cellphone, no? Kaya raon, nagka-message ikaw sa live naton. Ay Fosnis call. Okay? Good afternoon, Tito Wilma. Pag-greet lang a Pamilya Marinay. Salamat. Kag-greet ko man Lola Erlinda de la Cruz. Salamat. Gid Raymond Legaspe Pineda. Good afternoon and thank you, Gid. Please lang, Tita Wega, pamati kami di sa La Carlota, Bukrus Dako. Okay, sa Bukrus Dako. Greet lang ko ta sa mga Loksin family. God bless. Yes, ay po salamat man. Tawi din dampi inyo balay tawi. Nga, haga pamangkot kagit sang amon balay. Ari lang ko di sa estasyon sang Action Radio. Don't worry. Ari lang ko di. Opdanay kita. Basta may kusog lang si tawi kag ikasarang. Wala ginaya problema. Diba? Inday Ronery Hidetrava, good afternoon. Gamonitor man sila ko na sabong. Kamusta dang imo chindahan? Mayong hapon lang dira, Okay? Yes, sa mga customer mo da, salamat gid. Kay Alma Gonzales Posisyon, salamat man. Salamat ka mayong hapon sa imo. Marlene Diaz, salamat man. Bao. Kay Inday Gloribel, Mundia Brillantes. Good afternoon and thank you, kid. Okay. Yes, Tito We. Ari di sila, Jamia. Okay, June Camartin. William Barrera Binyas, good afternoon kay Denmark Kabakas. Kay Konos Bukayani Villavicencio, salamat man. Kay Mary Jean Sarmiento Sendag. Eliseo Carmona, salamat man. Kay Charlene Dinamarca, Yojno Lerd. Kay Edmar Kilitar, kay Sor Obregon, salamat. Kay Kenneth John Onde.
Yvonne Boss Cheer, salamat gid na. Kamusta lang dira sa inyo? Franklin Tilogio, kay Prubilino Marquino, kay Norbert Coras, kabukadamo sa ila. Okay, salamat gid sa inyo tanan. Okay, sana. Ano nang nahuya ako mangulang. Ay, siyempre, pigado. Tapos, ay, kay, ano ko sila. Madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Ang mga Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya may magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa siguro ko bantayan niyo da akong kapanglaba ko bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwari sang nag-confirm na sa akon niya kung ano address ko doon nalipay nagit ko kay basi ko nadala lagi kami nga may pamangkot pa gidaw. Oo. Kakabudlagid kun online. Mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero siguro piyapin ako okay na mispilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Okay, sana. Ano nang nahuya ako mangulang. Ay, siyempre, pigado. Tas, ay, kay, ano ko sila. Madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dahil permi sa akon kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano ka nga tap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may Alas 2:54 Action Radio Philippine Standard Time. Tita Wilma, padayon kita sa itong pagpangalagad. Siling ninday, ay Raymond Legaspi pinira tawi din dampin nyo. Inyagin black mo ko tawi. How do wala man ko sa may gin black? Bagin black sa kuno. Waay takagin black. Pwede ko kaobra sa inyo balay tawi. Gapangita ko work tawi. Pwede ahay anak. Sulod balay nga obra ti tawi. Way man ko isweldo. Ay, abi ninyo ha. Anyway, at tapuso na ni Tita Wilma ang mga nabili natin ng mga zodiac sign para man sa itong tagsaka horoscope. Ari na kita sa zodiac sign nga, Gemini. Ang mga Gemini, amo ining mga natao, Mayo 21, Tubtob, Hunyo 21. May maabot nga sorpresa, Gemini, sa imo.
may magabayad sa imo sang utang. Wow! Kung may naghimo sa imo sang malain, kag magpangayo sang kapatawaran, patawara. Kay damo pagid blessing ang maabot sa imo. Ako kumpormigi ko na Gemini, kay tuod gid na mo. Ha? Okay, maswati mo nga mga numero 7, 14, 21, 28, 32, kag 39. Cobalt blue is your lucky color. Cancer, ang mga Cancer naman ang ining mga natao Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Paminsara lang ang mga malipayon nga mga hitabo para nga mangin maayong pamatyagan mo, kag mangin matawhay ang bilog mo nga adlaw, mangin mamagaan. Pero Cancer, kung may trabaho ka, ang imo kinitaan, halungan mo gid. Para in kaso por kaso, may gamiton ikaw. Mga maswati mo naman nga mga numero 6, 12, 53, 42, 32, kag 14. Dollar green is your lucky color. Mga Leo. Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22, may time ka subong adlaw para tutukan mo ang imo mga trabaho nga natipo na, baw amat-amata na, pero matapos mo ina. Kung hindi ka na maghalahagay dira pakigsugilanon sa mga waipulos, focus ka lang. Mga masuwati mo naman nga mga numero 9, 15, 18, 24, 27, kag 35. Fuchsia pink is your lucky color. Mga Virgo naman. Ang mga Virgo, ang mining mga natawa Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Ang imo ginahandom nga true love, Virgo, maabot ina sa imo. Yes, magalabot ang inyong relasyon sa pagpakasal sa malapit kag madali nga kahigayunan. Mga maswati mo naman nga mga numero 8, 15, 25, 31, 36, kag 45. Sky blue is your lucky color. Sa mga Libra, ang mga Libra na tao Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Ginabaton ka sang palangga mo. Baton ka niya kung ano ka. Gani, kung pwede malang Libra, i-release na sa pensar mo, ipabuyin na ng mga ara sa pensar mo. Kinanglan mangin happy ka. Bali sa imo nga sa horoscope mo, be happy and sexy. Be happy and sexy every day, Libra. Mga maswati mo naman nga mga numero 5, 13, 26, 38, 45, kag 30. Vermilion red is your lucky color. Yes, Scorpio. Mga Scorpio, hindi mga nata Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Hindi na pagpasudla ang mga ginapanghambal sa mga nahisa sa imo. I-enjoy mo lang, na? Mag-enjoy ka lang sa mga nahisa sa imo. Hindi pagsapa ka para hindi magubang adlaw mo. Pangkon mo yung tanan nga kadalagaan tungod sa imo man pagtrabaho sa gusto. Kag pasugtan mo man ang kaugalingon mo nga maka-relax. Mga maswerte mo naman nga mga numero 9, 15, 19, 36, 27, kag 40. Mint green is your lucky color. Nabatian nato na itong tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para iya karon nga adlaw Huwebes, Nobyembre 26 tuig 2020. Preparar na ninyo dira ng isa ninyo katasang sang mainit nga tubig kag isa ka sachet sang Zenton Plus Coffee Mix para sa aton coffee break dugay-dugay. Diba? Kinanglan o lulupod kita pangapis sang kafe nga suwabe nga aroma, suwabe ang timpla kag suwabe ang sabor. Ang Zenton Plus Coffee Mix himo ini halin sa soya, balunggay kag Zenton. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatiyan na.
Yes, mayong hapon. Kay Chano Gonzaga, good afternoon. Ara man siya nagaupod sa aton. Daligid lang, Action Radio Philippine Standard Time, impuntulo stress, ang aton 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Padayon kita sa pagpangamuyo, upod kay Tito Wilma, sa Orasyo Emperata, batok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Kag madawagin nga salamat mga palangga naton nga mga tagpalamati. Salamat kit sa pagpuni niyo kay Tita Wilma sa padayon naton nga pagpangamuyo tag sa kahapon dari sa This Is My Life. Sa sininga bahin, no choice, kinanglan na magpaalam na kita sa itong pagpangalagad sa inyo sa This Is My Life karon nga hapon. Antes man, ang itong sini Bible verse for today, halin sa John chapter 2 verse 9, But I, with shouts of grateful praise, will sacrifice to you. What I have vowed, I will make good. I will say, salvation comes
from the Lord. I can't say goodbye. Salamat gid sa inyo tanan. Kag standby na sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,